Naglabot na sa 17.56 trillion na pesos ang kabugusan nga utang sang national government sang Pilipinas humalin sang bulan sang Oktubre subong nga tuig. Suno sa datos sang Bureau of the Treasury, ginpabudlay pagid ini bangod sa mahina nga piso kontra US dollar. Dugang pa sang komisyon nga mas nagtaas pa ang utang sang pungsod, 106.78 billion na pesos kumpara sang nagligad nga mga binulan. Sa domestic debt, ginabugusan sang hindi magsobra o kon magnubo sa 68.6% nga naglab-ot sa 12.5 trillion na pesos. Samtang sa external obligations, nagtaas naman sang 5.52% kung sa diin naglabot ini sang 58.64 billion na pesos nga isa sa mga rason amo ang paghina sang piso. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ginbase sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transactions sa subong nga adlaw last 9. Para sa aton nga reference rate, 58 pesos and 52 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 52 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 22 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 61 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 3 centavos ang baylo naman sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP.